Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyari na ang aton top story subong nga adlaw, September 12, 2024. May mga barangay sa mga LGU sa palibot sa bulkan kan laon nga maapektuhan sang lava flow kung magbugas ang lava ang bulkan. Bagyo nga bibingka tawgon nga Ferdy kung makasulod na sa PAR. May isa pagid ka potensyal nga mangin bagyo nga nagapasulod. Pagpaniro, nakuhaan sa video ginausisa na sa Negros Oriental PNP. Mayor Aldi Benitez nagpatag nga wala sa may gina-endorso nga luyag magpasakop sa line-up sang Team Asenso. Kag sa good vibes, pagbukas sa Bacolod Film Festival, gindag sa sang Tumalanaw. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, bagyo nga bibingka tawgon nga Ferdy kung makasulod sa PAR. May isa pagid ka potensyal nga mangin bagyo. Ang tropical storm nga may international name nga Bebingka as of 10 a.m. ang yara sa 1,975 kilometers east sa Central Luzon. Malayo ini sa kadutaan kag hindi maglandfall sa Pilipinas pero ginapaabot nga pabaskugon sini ang hangin nga habagat nga amo naman ang magadalas ang pag-ulan sa Southern Luzon kag Visayas. Subong adlaw, nagsugod ang pagbubo sa nga ulan sa pila ka bahin sang isla sang Negros. Base sa advisory sang Pag-asa, heavy to intense rains ang palaabuton sa Negros Occidental buwas nga adlaw. Sa buwas, kung magsulod gid man sa Philippine Area of Responsibility si Bebingka, pagatawgo na ini siya nga Ferdy. Sa Sabado naman, ginapaabot nga magagwa man sa PAR si Ferdy, pero ginalantaw sa Pag-asa nga may moderate to heavy rains naman sa Negros Island region. May ginamonitor naman subong nga Pag-asa nga panibago nga potensyal nga mangin isa ka low pressure area sa eastern portions sang Luzon. Ginapaabot nga mangin isa ini ka mahinay nga bagyo pero magahigop man ini sang habagat. Nga amo naman ang magadalas ang ulan sa madason nga semana. Sa number 9, car-free Sundays ginpalawig sa duha ka bulan. Ginatunan ini nga isaylo sa iban nga dalan sa Mascara Festival. Aprobado na sa konseho ang duha pa ka bulan nga extension sang car-free Sundays sa Dalan Lacson. Gani magapadayon ang pagpatuman sang temporary road closure halin sa intersection sang Bias Aquino Drive kag Lacson hasta sa South Capitol Road, las 4 sang kaagahon hasta las 8 sang aga kada Domingo. Ginsiling ni Secretary to the Mayor Attorney Carol Joseph Chu, wala siya sa nakita nga konflikto sa schedule sang car-free Sundays sa natalana nga Mascara Festival sa Oktubre. Pero ila ginatuna na posible pagsaylo sa lain nga venue o kung dalan and kaso nga hindi magamit ang Lacson Street nga isa sa mga festival sites sang tuigan nga okasyon. Sa number 8, may masobra sa 700 ka mga tupad beneficiaries sa magabaton sang payout buwas nga adlaw. May turnover man nga mga machine nga nagabalor sang 9.2 million pesos. Plastado na ang venue sa Provincial Capital Lagoon para sa payout buwas nga adlaw, kasubong man sa turnover sang makinarya. Ini may kantanan sa nationwide distribution sang comprehensive government assistance, may kantanan sa pagsaulog sang birthday ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. buwas. Sunod sa Kapitolyo Provincial ang Department of Labor and Employment ang magapanagtag sang 3,705,600 pesos nga balor sang assistance sa 772 tanan ka mga benepisyaryo gikan sa mga barangay sang Bacolod, Cadiz, kasubong man mga kadiwa sellers. May 363 naman ka mga tupad beneficiaries gikan sa Silay City ang ipaidalom sa orientation. Ang Department of Agriculture mag-turnover naman sang traktor
traktora, 3 ka combined harvester, kag 3 ka hand tractor. Ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources naman ang magapanghatag sang fingerlings kag engines. Samtang dole upod ang provincial peso ang magapatigayon sa job fair sa activity centers ang Ayala Malls, las 10 sang aga, tubtub las 4 sang hapon, kung sa diin may 21 tanan ka mga kumpanya ang magapakigbahin. Sa number 7, tubtub sa karon wala pa sang may matumod nga suspect o kun mga suspect ang National Bureau of Investigation angot sa pagpatay sang 15 anyos nga dalagita nga nasapuan sa katubuhan sadtong Agosto. Suno kaya William De Arca, ang Executive Officer sang National Bureau of Investigation Bacolod, kag naka-assign sa kaso. Padayon pang ilang nga pagtipon sang ebidensya kag documentation. Base sa ilang nga nagapadayon nga investigasyon, hindi magdubo sa duha mga suspect kag pwede masiling nga sunado nila ang lugar sa La Carlota. Patag niya ang katubuhan kundi nasapwa na bangkay sa grade 12 nga estudyante nga si Pearl Joy Galvez sadtong Agosto 14 ang malayo sa main highway kag mismo ang lugar nga napahamtang sa nga bangkay ang 40 metros ang kalayoon gikan sa dirt road. Bangod nga nagaagnas ng bangkay, mabudlay naman sa pagpatod kung saan o siya ginpatay o kung ano na siya kalawig na patay, bisan pang pagpatod kung nahimuslan siya. Kung wala naman sang may balita pa sa iya sini nga stepfather nga damlag pa ginsaman man sang NBI, suno kay De Arca, wala ini sang pending nga kaso, gani libre siya maglakat kung diin man sini gusto. Ginako na ni Rene Janasi sang pagmolest siya kay Pearl Joy. Ang iloy na ni Pearl Joy nga si Jennifer ang magatindog nga complainant para sa among nga kaso. Until now, subong ano pa kami sa mga documents naman for presentation sa mga filing para mag-file na isang kaso sini sa kaso ni Pearl Joy. Kung sino ni ang natubot ka pa sa kaso, Sir? Well, subong ka natata sa case na itong molestation. Pag-molest siya na kabala naman tang ginako ni sa father. Himo gituod. Pero even though yun ako so kasi this is extradition, so wala nga gaano pa ta sa mga testimonial evidences para lang ang ato aligar na mabasket para makafight na kaso against sa iya. Sa number 6, lalaki patay sa pagpaniro sa Banwa, sang Calatrava. Patay si Danielson Amola Sr., 59 anyos, kag isa ka truck owner matapos gintiro sang wala makilalan nga suspect sa Secondary National Highway, Barangay Dolis, Calatrava, Miyerkules sang hapon. Sa investigasyon sang Calatrava PNP, nagatindog ang biktima sa kilid sa iya truck kag naga-supervise ang pagkarga sang kahoy sang inyang ginpaarakan tiro sang wala nakilala nga suspect. Nadala pa sa ospital sang Banwa ang biktima apang gindeklarar nga dead on arrival. Nakuha sa crime scene ang 6 ka fired cartridges sang caliber 45 tsinelas nga ginaalagar iya sang suspect kag tsinelas man sang biktima. Padayon ang investigasyon sang PNP para makilala ang suspect. Sa number 5, pagpaniro nga nakuhaan sang video kung sa diin isang patay kag isa ang napilasan ginausisa sang Negros Oriental PNP. Nakuhaan sang isa ka residente sang video ang natabo nga pagpaniro sa mga mangunguma sa may barangay Nagbinlod, Banwa sang Santa Catalina sa Negros Oriental. Nagresulta ini sa kamatayon sang isa ka mangunguma kag pagkasamad sang iya nga utod. Suno kay Pulis Lieutenant Stephen Apolinar, ang NOPO spokesperson,
Domingo sa natabo ang ini nga insidente. 3 ka mga lalaki nga naka-bonnet ang nakita nga nagpalagyo gikan sa crime scene. Sa inisyal nga investigasyon sa PNP nga nagasakay sa motorsiklo ang mga biktima kag nagasunod sa isa ka pick-up. Nagpondo sila para lantawon ang duta nga ginaawayan. Ang mga sakay sa pick-up nagpanaog kag gintiro ang mga biktima kag nagpalagyo. Man-recover nga 12 ka empty shell sa lugar sa insidente. Away sa duta ang ginalantaw nga posible motibo sa krimen. Padayon pa nga ginakilala ang mga suspetsado. Sa number 445-day experimental parking sa Lacson Street, ipatuman sang bitaw bisan wala pa sang approval sa konseho. Sa session sang konseho, ginpahayag ni Councilor Al Victor Espino ang pamuno sang Committee on Transportation and Traffic nga kinahanglan mag-agi anay sa sangguniang panlungsod ang ginapatuman nga 45-day experimental parking sa mga salakyan sa Lacson Street. Gani hindi pwede ini mapatuman sa Bacolod Traffic Authority Office sandig sa rekomendasyon sang Bacolod Traffic Authority Council. Si Mayor Albi Benitez ang nagpabor nga tugutan ang pagpark sa mga salakyan kada alas 7 sang gabi hasta alas 5 sang kaagahon kun Lunes hasta Biyernes. Kag kun weekend libre na ang parking santo sa hinyo sa mga tagdumalahan sang commercial establishments, ilabi na mga restaurants sa lugar. Ginsiling ni Bitaw Deputy Jose Antonio Robelio nga sa pihak sang pahayag ni Espino, ipatuman nila ang experiment kaga tugutan ang pagpark sa mga salakyan sa gintalan nga oras. Pero ginklaro niya nga sa gihapon ginadumilian ang pagpark sa Taytay malapit sa mga fire hydrants kag intersection. Sa number 3, Bacolod City Mayor Albi Benitez nagpagwa sang pahayag nga wala siya sang ginaendorso sa mga luyag magkandidato nga konsehal nga pilian sa convention sang Asenso Bacolod. Mga Asenso leaders ang magapili sa duha sa 6 ka mga luyag magkandidato sa pagkakonsehal nga ilakip sang Asenso Bacolod sa line-up sang 2025 elections. Ini ang pagklaro ni Mayor Albi Benitez nga nagpahayag nga wala siya sang ginaendorso para sa natalan ang convention sa September 15. Taliwas ini sa mga pahayag nga may napili na ang grupo antes pa man sang aktual nga botohay sa Domingo. Ang Asenso Bacolod ang may masobra 27,000 ka-leaders nga amo ang magapili sang duha ka mga kandidato nga idugang sa line-up. Ang alkalde ang nagpanugya na sa mga Asenso leaders nga seryosohon ang pagdesisyon sa pagpili sang kandidato nga ila ginapatihan magadala sang pagbag-o kag kaayuhan sa syudad. Sa number 2, nagsugod na ang Commission on Elections sa demonstrations ng automated counting machines nga paggagamiton sa midterm elections. Sa interview kay COMELEC NIR Regional Director Lionel Marco Castillano, iya ginsiling nga sa Sabado, Setyembre 14, magapadulong mismo si COMELEC Chairman George Erwin Garcia sa University of St. Lasal para sa Voters Education and Registration Fair. Wala labot nga magapatigayon sang lecture para sa mga botante iga-demonstrate man kung paano magboto gamit ang bago nga automated counting machine. Suno kay Castillano, kabahin na inisang familiarization. Damlag pa na sugdan na ini sa iban nga mga eskwelahan kag lugar sa Pilipinas. Pero klaro ni Castillano may separado pagid nga demonstration nga natalana sa mga banwa kag syudad sa probinsya nga magasugod sa katapusan sang Nobyembre. Patag niya mas madasig kag mas transparent ang bago nga teknolohiya sa karon. Samtang yara man sa Lasal ang iban pagid ng mga COMELEC officers agud to mag-accommodate sa mga luyag magparehistro. Ini ang para lang sa mga estudyante, manunudlo kag staff sang amo nga universidad. Nandun yung si chairman sa Voters Education. Sa Voters Education, meron din tayong demonstration na automated counting machine. Each municipality and city will have one automated counting machine, ACN, na i-roadshow ng election officer sa bawat barangay na pwede niyang ipatest doon sa mga
mga kandidato, mga supporters, mga botante, para pagdating ng eleksyon, yung ating mga botante, lalo na yung mga first-time voters o kaya yung mga senior citizen natin, hindi na matakot na sila mismo ang mag-feed sa balota doon sa machine. Kag sa number 1, may mga barangay sa anom ka mga LGU ang posible nga malapot sang lava flow and kaso nga magbugas ang lava ang bulkan Canlaon suno sa Fivolks. Mga tourist attractions sa Canlaon City sa sulod sang 4-kilometer permanent danger zone temporaryo nga ginsirado. May report si Romeo Subaldo. Kuni base sa Canlaon Volcano Lava Flow Hazard Maps ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, may mga barangay nga sakop sang 6 ka mga local government unit sa palibot sa bulkan ang ginakabig nga high danger area para sa lava flow. Mga nataasan ini nga mga barangay sa Canlaon City sa Negros Oriental, La Castellana, Bago City, La Carlota City, Murcia, kag San Carlos City naman sa Negros Occidental. Sunod sa kay Pearly Shanson, ang Science Research Specialist sa Fivolks sa La Carlota City, dako nga porsyon sang ini nga mga high danger area ang yara sa La Castellana. Kung magsiling ka nga lava flow, nagabaga ini nga mga bato nga gikan sa bulkan. Pwede ini mag-ilig lang gikan sa baba sa bulkan o kun maglupok. Pwede siya nga effusive, pwede man siya nga explosive. Kung effusive, nagagawa lang siya directly, may araman niya nga explosive na malupok siya ang paggawa niya. Kuni base sa mga nagliligad nga mga paglupok sang Canlaon, kalabanan phreatic o kun steam-driven. 1902 ang last ka recorded nga magmatic eruption sang bulkan. Subong sunod sa Fivolks, posible liwat nga matabo ang magmatic eruption. Kuni base sa mga ginapakita nga aktibidad sa bulkan sa karon. Kagabi, na-record na naman ang pinakamataas nga volume sa ginbuga nga sulfur dioxide sa bulkan nga nagdangat sa 11,556 katoneladas per day nga average. May 10.9 naman ka mga pagtayog nga na-record sa bulkan. Kung may hinali nga paghabok sa idalom sa bulkan suno sa kay Shanson, dira na makasiling nga malapit na lang ang magma kag nagakadapat nga ipasaka sa alert level 3 ang Canlaon. Sa subong sir, wala pa kita may gid nga may nakita nga pagtaas gid sa ground deformation naton aron pag magagala sang sang volcano. Okay. So oo, kung may makita kita nga pag abrupt change gid niya sir. So possibility nga kita makahambang nga malapit na siya ang magma sa crater naton. Nagapabilin sa gihapon sa karon sa alert level 2 ang bulkan Canlaon. Sa Canlaon City, may 104 ka mga pamilya ang gin-evacuate sa kagabi. Nagpagawa naman sa executive order si Mayor Jose Cardenas nga temporaryo nagasira sa mga popular nga mga tourist attractions sa tiilan sa bulkan nga parte na sang 4-kilometer permanent danger zone. Ini amo ang inland resort, ang Padudusan Waterfalls, Bao-Bao Viewing Deck kag ang Kipot Falls. Ini para sa safety man sa mga residente kag sa mga turista samtang nagapakita sang senyales ang pag-alboroto ang bulkan. Sa paglupok sang Canlaon sang June 3, temporaryo man naging pangsira ang ini nga mga lugar kag liwat lang nga nakabalik operate sang bulan sang Hulyo. Mandatory nga pagsuksok sang face mask ginpatuman sa Canlaon City ni kasunod sa volcanic activity sa Bulkan Canlaon. May mga residente na nga nag-eksperyensya sang dry throat kag irritated eyes. Sa executive order ni Mayor Jose Cardenas, iya ginsiling ang sulfur dioxide nga ginabuga sang bulkan ang makabig nga quote serious health hazards. Sa executive order ginapatuman man ang strikto nga curfew for minors kag liquor ban. Kag sa Good Vibes Bacolod Film Festival gindagsa sa mga tumalanaw. Mga short films nga himos ang Bacolod noon ang ginasalida gani ginkalingaw sa mga estudyante. May report si Nico Delfin. Napuno sa mga movie-goers ang duwa sa mga cinema sang Ayala Malls Capital Central sa unang adlaw sang film screening sang Bacolod Film Festival. Mga estudyante ang kalabanan sa mga nagdagsa sa sinihan para magtanaw sang short films nga himo sa mga local filmmakers. Very fun. Kay may emotional, may araman namin. May aragid ya
something over the rainbows. Anong feeling nga ilongbong ginalan to mga movies? Wala lang, okay lang. Feels like home. Napulot tanan ka mga short film sa masaksiyan sa Bacolod Film Fest. Nga ginpatigayon sa Bacolod LGU. Ini sa tuyo nga mapasanyog pa ang creative industry kag madiskubre ang mga talento sang local filmmakers. Wala labot sa mga pelikula, may tsansa pa nga magdaog ang mga tumananaw sa raffle. Sa tag 200 pesos nga ticket, para sa 5 ka mga pelikula, pwede pa sila magdaog sang iPhone 15 kag 100,000 pesos nga cash. Ang Bacolod Film Fest ang magalawig tubtob sa Domingo sa mga sinihan sa SM City Bacolod kag Ayala Malls Capital Central. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Kag of course, antes kita magtakop aton man itamyaw pila sa aton nga mga viewers, si Rems Peñado nag-greet mayong hapon Negros kabay pa nga wala na bagyo halong gid pirmi, God bless. Matuod gid no kabay pa nga wala gid o kun hindi na madayon ang bagyo. Nag-greet man sa aton sa mayong hapon si Dennis Carbos, maayong hapon DigiCast Negros ang nga ginahambal. Kag kasubo man kay Joey Guadalupe. Mayang hapon nagrosanon from Pasay City. Kagamuyad to ang top 10 na stories of the day. Tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Mayang gabi.